Suportado sa Regional Interagency Task Force ang apelasyon sa mga local government unit akong LGU ng indi pag-ipaidalom ang syudad kag probinsya sang Iloilo sa Enhanced Community Quarantine kung ECQ. Suno kay Department of the Interior and Local Government akong DILG Region 6 Director 1 Jovian Ingeniero nga muman ang chairperson sa Western Visayas Interagency Task Force, ginkonsiderar nila ang crucial implications sa pagbalanse sa health kag economic conditions. Samtang ginsumita na ang resolusyon o ang letters of appeal sa mga LGU sa Interagency Task Force. Naibaluan nga ginrekomendar sang IATF nga ipaidalom sa ECQ ang Iloilo Province, lagip ng Iloilo City, sugod buwas Hulyo 16, tubtub sa Hulyo 31. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manili Navarro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.